Alas 12, uno ang takda sang kaagahon na pasaka na ang PTT Philippines, alas 6 ang takda, ang UNOL, ang UNOil, amuman, ang Phoenix Petroleum, alas 6 man kaina, second straight week inibot sa lingon. Duwa ka sunod-sunod nga simana nga pagsaka kung pagpasaka sa mga oil, kung local oil firms sa presyo sang ilag gatong. Action Hotline! O galing hindi gid man tanto masakit ang subong nga saka bangod gamay-gamay ini ikomparar nagligad nga mga sinimana nagligad ton diesel dumduman nyo sobra to ya 6 pesos ang saka kada litro o galing bisan siling naton nga gamay lang ang saka gamay pero supot man Action Hotline! sa manugtughong da subong preparar ang inyo dugang nga sinsilyo. Action Hotline! Las 8:13 Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang mga balita nga dapat naton nga pag tutukan baw ang tupiko angot sa ginpasaka nga petisyon sa Korte Suprema agud nga i-revoke o kon bawi-on. No? Magsalig kita revoke, ginapabawi ang pagpaisol sa barangay kag SK election. May layimo, may kasuguan na nga permahandam lang si Presidente Marcos ti ginapa-revoke ina gin-question ina sa bansang komisyon o kung sa bansang Korte Suprema. Action Hotline! Ti ang Comelec ginawalcome gid nila niya lubos gid gagin abi-abi sang Comelec ining petisyoni. Ang siling ni Comelec spokesperson John Rex Laudianco welcome gid para sa full body ang pag-file sa petisyon sa Supreme Court agod ba settle, agod ba klaruhan ang ginadebitihan kung ano gid balang otoridad sang legislative kag executive branches of government sa pag-establish sang isang termino sang mga barangay kag SK officials sa pag-postpone kag pag-reschedule sang eleksyon. Action Hotline! Tikod na naman ang mga desisyon diri sang pinakamataas nga korte, ang siling sang Comelec respetuhon kag sundon nila ina. Handang-handa ang Comelec sa pagtuban sang ila siling nga duty. Ti subong damo na sa mga opinyon nga nabasahan taho kag nabatian ho. Matapos kakahapon lamang ang election lawyer nga si Romulo Macalintal. Amo gid ang nag-file sa petisyon. Si Macalintal ay isa nga statement, isa ni panindugan, ginamuno ko na ni permi sa mga palatuntunan ta o galing kay ang ginahulat gid naton niya nga i-challenge niya ini sa Korte Suprema kag amo ni ang natabo kahapon. Action Hotline! Nag-file siya sang petisyon sa pinakamataas gid nga korte. Ang tinutuyo si simple mang simple ba lang mo ginapabawi ang Akta Republika 11935 o kung ang kasuguan nga nagatugot sa pagpaisol sa 2022. Barangay kag SK nga piniliay. So why pa na matuldukan ang palabagutanon kung ba na dayon o kung hindi ang amo nga eleksyon. Action Hotline! Di kung sadto damo sa nagapating nga way na sa eleksyon sa mabot nga bulan sa Disyembre. Subong liwat nga nabuhi ang December 2022 nga eleksyon bangod sa sining petisyon nga ginpasaka sa Korte Suprema. Action Hotline! Mas okay ni nga si Macalintal ang nagpasaka mga kaaksyon kag hindi ultimo lang nga tawo. Ano ba si Macalintal haw? Kilala bilang isa ka bantog nga mananabang election lawyer diri sa Pilipinas. Kay ti isa gid ni siya sadto nga nagasiling nga dapat dayonon gid ang eleksyon sa barangay kay nakamandato na nga dapat kada 3 ka tuig mapili gid kita nga mga botante sa mga opisyal sa barangay ta. Action Hotline! Kag para mailisan man da ang mga kapit toko nga ang pila ka mga kapit toko nga barangay officials labi ng kapitan may mga kapitan subong nga grabe na ganila sa di pamatasan. Hindi mo niya malagayan kung anong desisyon niya yung tumanon niya. Action Hotline! Ang balon niya lang niya, file lang kaso, tubangon ko lang mayob na. Action Hotline! Si Senador Jingo Estrada may palayag masaho. Sila nga nagalaom saya nga ang Supreme Court
paboran ang damlag lang pasar kagin permahan nga kasuguan bot silingon paborya sa Estrada nga ipaisol gadya ang eleksyon gwa sa dinaw atat na tiyan kadya sa Estrada ho nga dapat hindi pagdayunon ang eleksyon. Bakon butang tabi subong kampanya subong no, damo gini nga opisyal ang maupod sa daloy sang publiko. Laban-laban nga kon panahon abis ang kampanya subong, opdan gid nila ni ang gusto sang publiko. O galing ti tapos ng eleksyon kag ara sila sa pwesto subong. Ano ba na ang gusto sang mayoriya haw? Sang mga pumuluyo subong? Bisan subong pabangkoton mo, ang isa kagatos ka mga tawo diri sa Pilipinas, siguro sobra 90 gid. Ang masiling nga gusto nila nga madayon ang eleksyon subong nga tuig. Action Hotline. Dari sa lokal sa Negros Occidental kag sa Bacolod, ano naman ang mga reaksyon sang aton sa nga Commission on Election himanoon tara dugay-dugaya paagi sa COMELEC officer nga si Attorney Kanya dari sa Bacolod. Action Hotline. Alas 8:18 Action Radio Philippine Standard Time. Sa balita lokal mga ka-aksyon unahon tanugay-dugay balikan ta ato sa mga patrol kay kaina sa aksyon balita morning edition inisal gin presentar na di aksyon Eden Boso ang detalye sa sining balita may kantaran sa isa ka bangkay nga nasa pon. Kung lantawod naton ang litrato ang laragway gan padala dere ano ba kan tigluti to aga pa yaw aga pa sang syudad may patay nga nasa pon sa area sang barangay Granada kag nakilala na sang iya sari pamilya ano bala ang rason kung nga ang agin dula gis kalibutan ang iditunuga nga ri. Action Hotline. Ang family name daw ka familiar pa sa akon kay damo ko kilala mo nga mga amo sini nga family name dito sa akon sa nga barangay ho sa may barangay Tagob pero sa may area sang barangay Granada nasapuan ini nga bangkay. Action Hotline. Kag tutukan taman ang balita standby kamo balita may kangtanan sa pagpatay sa 33 anyos nga manunudlo sa sulod mismo sang iya sining talatapan sa teacher's office dito sa may Inuburan Elementary School sa barangay Inuburan, syudad sang Naga, probinsya sang Cebu. Nagligad yung Domingo na tabo ni October 16 nga agin muno kini diri sa lokal. Kay may development din kaso ni kag may labot ang lugar diri sa Negros Occidental. Hindi mo sa lingod nga may labot sa krimen, kundi may labot sa development nga nabatian ta sa mga aga. Action Hotline. Standby ka mo kay dugay-dugay babalaan gid ninyo kung paano naangot ang Negros Occidental sa sining nga balita ni. Inang krimen nga pagbuno patay sa manunudlo nga si ang ngalan sa manunudlo to si John Leo Panyares. Huben pa to nga manunudlo sa barangay Tinaan, City of Naga. Grabe ang sahi sang pagpatay sa biktima mo. Kay nakit-an ini siya sang upod yaman nga manunudlo mga lampuwas alauna sa hapon. Magluwas sa dabo buno. Ang liog yan nakit-an nga may nakahigot pa ya nga cable wire. Action Hotline. Di naging kontrobersyal ining krimen sa Cebu mga kakson kay si Naga City Mayor Valdemar Chong nagtanyag may reward money mo ang alkalde 50,000 ka pesos sa sinuman nga makabulig hatag sa impormasyon para nga makilalaan kag manakpan ang tagpatay. Anong balita de? Ang suspitsado sa sining krimen nanakpan sa isa ka lugar diri sa Negros Occidental kagab igid lamang. Action Hotline. Anong senaryo sini? Matapos ginihimo ang krimen, diri siya nalagyo sa Negros Occidental. Ti laban-laban amo na natabo kay nga kung isipon ta Domingo natabo ang krimen kagabi Lunes dakpan sa mo. Action Hotline. Di matupa ini sa ginatuwag nga hot pursuit operation. No? Hot pursuit operation, pila lang ya ka oras ang naglipas. Huwag guro ginungtatani sang ato sa mga kapulisan. Tutukan ta nga balita mga aksyon. Pagi sa ato sa mga otoridad ganang patigayon sang operation. Kaya hindi lang sa kayunit. Report ka na ba tunta, hindi lang sa kayunit ang nag-operate. Kundi pilak bilog to man, units to man. Do apat pala ka units to mo, no?
ang police station, ang kapulisan sa isa ka banwa, kapulisan sa isa ka syudad, plus ang pulis halin mismo sa Maynaga, nakag-angot gid sa kapulisan diri sa Negros Occidental para nga marakpan ang suspetsadong suspek hubin pa naman. Action Hotline. Alas 8:22 Action Radio Philippine Standard Time, may tiyempo ta karon ang makasalidni nga ginhimo sambana nga nagpatay si isini kagwalingon nga asawa samtang nagapanghilamon sa kampo San Tubo sa barangay Kamang-Kamang, Banwa sang Isabela. Balikan taman dependes tiyempo ta karon kay ang balita porte ide kay ginhimo yang krimen sa presensya piya sang iya sa duha ka mga kabataan mo nga ginapatihan minor de edad. Action Hotline. Ti pagpangimon ang gidalantaw di ba ka-aksyon nga isa sang motibo ang masubo diri sa pamilya sa ning babayi ni o kung asawa ni. Kaya nagpalagyo ang bana matapos ginhimo ang krimen. No? Ano ang nalabutan sa investigasyon sang kapulisan ta? Dito nagpalagyo ang suspetsado nga bana. Action Hotline. Oh, sige lang tiyempohan ta ni karon. Kay tingwaan tagid nga makilala kag mabalaan ko nano balang kinaiya sa ning bana ni. Kaya ang investigasyon sang kapulisan nagapakita di nga hubog mo ang bana sang ginhimo niya ang krimen. Ti anong pagpati diri kon di hubog ang bana ayhan wala iya ni mahimo ang krimen. I-check ta ang barangay sa Kamang-Kamang. Kaya ang report ka na ba, tunta nga daw, permiya na ginapatupan ng asawa niya. So dapat palabot sa barangay ni. Kaya may lupon nga ginatuwag ang barangay mo. Ang lupon, amo na ang hatag sang advices, panugyan sa problema sa mag-asawa o kon magpamilya. Pwede gina nila ma-resolbar da. Te kon mag-amo ng plastada, maka-aksyon, laban-laban ba si kon may mga reklamo na naging palabot sa iya sa barangay. Action Hotline. Oh, may time ta, very maloon ta ko na kung anong istorya sa ring banan ni. Bangod sa edad nga 65 anyos na sang iya sa ring asawa. May rason pa ba lang tangimunan sang bana 65 anyos ang edad sa asawa niya? Plus tuman na kadamo sang kabataan niya. May pagpangimon pang natabo, de. Action Hotline. Sige lang, balikan ta kung may tiyempo ta kung ano nalabutan sa investigasyon sa ato sa kapulisan. Pagi sa hepes ang Isabela PNP nga si Police Captain Joseph Partidas. Action Hotline. Alas 8:25 Action Radio Philippine Standard Time. Sinuwan ko na gato sa ring patrol mga ka-aksyon kay hibaloon ta kung ano na ang ulihing nga sitwasyon dara sa lugar sa Barangay Granada angot sa bangkay nga nasapuan subong lamang nga aga. Action Hotline. Sa patrol with action Eden na boss action Eden kabos na subong place kabin. Action Mar, wala gid lamang nagdugay, nag-abot ang taga scene of the crime operatives kay para mag-investigar sa Diri Action Mar sa crime scene. Pero so far, do gaalang-alang pa si Sir Masangkay, ang Chief of Police sang Station 5 bala, para magpalayag. Kaya nagapadaan pang investigasyon. Pero do so far, Action Mar, initial diri nga nakita is napatay siya paagi sa pagbuno. Pero ang actually from the bangkay mga duha ka dupa Action Mar sa wala nga side may ara sang t-shirt nga nakita tigin cordon lang kay basi posible dugang pa sang ebidensya basi posible iya sang suspetsado. Sa piyak naman nga side tatlo ka dupa from Dalawa sang biktima may nakita naman nga pares sang tsinelas. Usisa gid ang tanan every angle. Actually unfortunately Action Mar hindi taka live gid wala how dali kay wala mayo signal sa diri nga area pero para lang sa benefit sa aton viewer atubang ni siya sang Father Gracian Murray Integrated School. Ano na di empty lot ang tawag na di gani nila dululuhugan na di. Bakante. Bakante nga lote lapad Action Mar. Tupad ni siya sang suba pero sa suba may alagyan ni siya gamay nga taytay palusot to sa balay sa sining victim. May ano lang may taytay bala nga gamay
lusot dito sa may Hacienda Carmen. Amo tong palayag sang mother-in-law niya kagina. Aha. Kay dito gina sila ya Action Mar naga-star. Now, amo tong hambal kagina, ginkilala ni siya sang iya sining ugangan nga si Erwin Apitong. Erwin, Ya Action Mar Er- sang Erwin? Don Salvador Benedicto. taga Don Salvador. Erwin Abitong akon Apitong. Apitong. Letter P as in Papa. Hindi, Action Mar. B as in Bravo. Paul. Abitong, bravo. Apitong. Okay, okay. Yes, Action Mar. Basta dula signal ko, Action Mar, ihambala lang ko. Aha. Kay do medyo budlay ding signal. Pero anyways, amo to, Action Mar, ang palayag ni Miss Gina Di Ocampo nga may pagpamahog na ni sa kabuhi ang ining si Abitong 1 year ago to Action Mar paagi sa text message nga nagahambal nga patyon sila nga duha sang iya sini nga live-in partner. Uy. Then nagpalayag man kay ina Action Mar ang live-in partner nga daw may mga naga-random man bala nga mga ga-chat sa iya nga amo na may mga pagpamahog sa kabuhi pero tito wala na lang Manila ginmind kay kapadayon man sila sa ila nga pala nga buhian. Kay ining si Abitong Action Mar anay construction worker ni siya. Aha. Pero ginbayaan niya ang trabaho niya nga pagka-construction worker, abi, kay nag-focus sila kuno sa pagpang-harvest ni bala kay titiri yabay nga area kadamo na di mga lansones, mga rambutan. Di amo nang gaupod siya sa iya mga abyan sa pagpang-harvest kaya ginadala nila sa sa downtown area kag ibaligya. Di kagapon natabuan Action Mar nga nagpang-harvest sila kag wala na makabalik pa hasta subong nga aga na hibaluan na lang nila nga napatay na ining victim nga si Abitong. Di ginahibalo pa gani sang kapulisan kung sino ang ulihiya sini nga nakaupod. Di kay hambal sang pamilya kadamo man ni siya abyan nga ginaupod Action Mar mo. Kag di suno kagina sa alegasyon sang iya sini nga ugangan nga naga-intra man ni sa paggamit sang legal nga droga. Pero wala iya nagakuan. Wala iya baligya bala Action Mar based na sa claim ha sa iya ugangan. Kasi sila ginatiya upod. Yan mo pahimuan na sila kuno balay sang ugangan niya para dira lang. Now sa rason naman Action Mar sa gina-claim naman niya nga hambal sang ugangan nga posible isa sa rason sa pagpatay sini sa iya among pangimon amoy ning tupad balay nila hambal sang ugangan niya. Actually gin-name nito gani pero kita Action Mar hindi tayo danay pag ngalanan liwat kay wala pa man ang investigasyon sang kapulisan mo. Pero usually kung kainom ko no do karikot bala kay ti ka ilinaw ay perte ka imunan ining si Abitong Action Mar suno sa ugangan. Mga pilang pagkadaro sa na-aksyon na Eden? Ang si Abitong 21 years old. Ahobin pagalina. Hubin pa Action Mar pero ang sila ni nga mag-live-in may bata ni sila. Pero ang area Black Action Eden sa Laragwagen sent mo dari sa ato sa ring Facebook. Posible nga dira mismo siya ginbuno sa sinang area na kay ang distansya sa dalan kag namtangan sang bangkay mga pila pa na ka metro sa Action Eden. Mga kuan na ni Action Mar pulo ka do pa halin sa dalan. Galing kay ti amo to initial kagina sang kapulisan nga gabi ni ang natabo ang krimen ti sa diri nga area wala bala Action Mar tawo kag dulom. Kay ti hawa na di although nga may street light sa abi pero sa diri nga area isa lang man. Isa lang sa diri nga area ti dulom kag may tiyanggi di actually sa kilid gin pamangkot man gani galing kay kung magsira na gali kon hapon wala na di tawo kay bari gaserbe lang gid nga tiyanggi kag kapihan kag wala ya balay. Kag kun ara ka Action din sa dalan di man makita ang lawas niya bangod nga daw nagaluhob-luhob ang area. Correct Action Mar kay amo ting tawag nila nga dulhugan. Kay suba na nandidayon sa unhan ng may mo. Pero may gamay nga taytay, lusot naman dito sa Hacienda Carmen. Kag kung libuton mo, tubang plaza sang Granada, Action Mar, amo na tong lusot niya.
kay taga dito ang victim. Amo pa na subong ang ginatanaw kung alas ano gid sila bala nakabalik saka sa Granada kay ti initially halin sila sa Bacolod nagbaligya sang ginharvest nila nga rambutan. Kay nakibot sila nga wala nakapuli kung ang iloy pagani naghambal nga daw nakatulog sa sang tayuyon bala kagabi kay ti wala sa ilinaway nga matabo. Nakatabo kay usually do permi sila kuno ilinaway kay halos do hindi yan ni gani kuno pagwaon ng iya live-in partner action market 30 gini kuno kaimunan. Ay. Di amo pa man lang possible reason nga nakita nila nga sa rason sang pagpatay ni pero kabalo ko padayon pati investigation sang kapulisan action mar mo do di ta pa maano gid si Sir Masangkay hulatod na lang karon nga makumpleto niya man ang detalye para kumpleto man ang pagpalayag naton kay ang ginahulat yun na lang gidi ang investigation man sang soko kay tanawon pa kung pila gini ang pilas bala sang victim kag wala di may na-recover action mar nga patalom. Amo pa nang hiwaloon ta karon kung diri gini or ginwigit pero initial mo to basi naglagsanay pa kag nagpukutay kay may nagkalabilin nga mga bayo, may nagkalabilin nga mga tsinelas. Sang hindi pa ma-identify kung posible iyan isang suspetsado or iyan isang victim kay ang victim nagatiniil. Pero sa piyak na side amo tong gin-cordon man nga area may tatlo ka tsinelas, ang isa pares, ang isa ya wala. Wala pares. So posibilidad inang pares na iya ka victim or posible man nga iya ka patay. Correct action mark. Galing ang isa way na pares? Ang isa wala pares. Ang isa guro bang iyan to pag palagyoya? Ambot lang gid action mar amo pa nang ginakuan sang kapulisan kay hindi pa man ma-establish nila kung pila isa lang suspetsado kung duha or may kaupod pa. Hindi pa nila mapalayag as of the moment. Tsendihan taman kay gapadayon pa man ang ilang investigasyon action mar. Ang pamilya ya kaidan na interview mo no ugangan to sa no? Yes, ugangan to sa action mar kay ari gid sila ya lapit mo. Tupada, hindi sila ya balay. Pero gapuli ang victim sa daan nga area? Gira action mar sa tupad sang iya ugangan kigin pahimuan ni sila balay mo. So ang live-in partner ya? Ang live-in partner subong action mar ara dayo gapuli sa ila. Ari di gastorya sa actually as of the moment kay Sir Masangkay. Sige kay dako na aksyon na Aiden na mabulig sang live-in partner mo sa solbar sa ning krimen ay kaglaban-laban basi kung mayara sa sang ginasuspesohan aksyon din? Yes, good action. Actually, may mga suspects na sila in mind. Pangalanan pagani nila sa aton off air galing kay ti wala man kita action mar sang ano pa bala rason pang ipalayag na kay ti ila lang man ang mga alegasyon. Depende na karon sa investigasyon man sang kapulisan action mar. Sige. Kung may update di action mar kag abi pa ni bag-oga update regarding sa sining insidente mabalik report lang kita dira karon sa imo nga palatuntunan. Live diri gyapon sa Barangay Granada, Action Eden Aboso una sa balita ug sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Action Hotline. Report sa nga patrol gikan sa may area sa nga Barangay Granada. So kung basihan ta ang dalagan sa investigasyon subong sa katos sa kapulisan mga kaaksyon, may mga information nga gin sugid ang family sa victim ni, may mga gin mention na sila ganing ang ngalan. So gapati kita nga laban-laban, no, mapadali ni ang pagresolbar sang krimen kon sang kaso kag mahatagan justisya ang kamatayon sa ning biktima akon lantawon ta mga kaaksyon kung lantawon ta ang senaryo gin pihogid ni siya nga patyon kay pilak-bilog igo to sang paggabuno na kita sa area o kung sa lawas ang biktima. Action Hotline. Dulhugon ang duta ho no kung labay ka lang sa dalan di mo makita nga may ara gali sang bangkay tos dalom kay daw nagalubluhob sabla pero kung palapitan mo mag-aksyon ti kitang-kita gini. Action Hotline. Kabay pa nga ma-resolbar ini sa labing madali nga panahon, las 8:37, Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanubalik, standby ka mo, kay tutukan ta ang kaso sang kolera dari sa Negros Occidental kahapon may mga outbreak na
nga gin-declare sa tatlok barangay sa bahin sang Banwas ang Ibi Magaluna, ipasaysay ta kung ano ang dugang nga tikang nga ginapatigayon subong sa ato sa nga provincial government pagi sa Provincial Health Office. Dugay-dugay, makaupod ta si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Las 8:37. Action Hotline. Balik kita pagkatapos ni. This new sponsorship is brought to you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang Alis na rin ito sa mga nagabonitor sa live stream sa rigid yung tanion si Mercy Flores, gabonitor. Mercy Flores, bless morning action na Marlon. And also to all listeners of Maxo Radio Bacolod watching sa Hong Kong. Salamat kid, o dara sa may Hong Kong. Si Toto Jobert Canoy, gabonitor man, amigo Tabinji Mantong. Inday Ruby, Noy Can, okay. Pare Ryan Palomo Aguilar, no, sang ano gani sang 4Gs, 4 hours, no? 4 hours Litson manok. Amo ning pinakabarimis iya nga Litson manok diri sa Negros Occidental. Iyan ni pare Ryan Palomo Aguilar. Damo sa mga branches dari sa sunod sang Bacolod. 4 hours Litson manok di pare Ryan. Philip Alusagay, thank you. Kay Glinda G. Jackson, kabaritor man sa niya mga tanion. Salamat kid. Okay, sa ito sa niya live stream. Thank you Ana Sinoro, Elizabeth Gabala, good morning, God bless. Okay, ara si Vongga Nguso Senior. Good morning, Action Marlon. Monitor lang kami sa anak ko nga si Calvo. Si Dennis Nuestro Araban. Si Botsi Sison, morning. Action Marlon. Si Luisa Sofio, gabanitor. Salamat. Jamel D. Florendo, good morning, Action Mar. Morning, more power, ARB, stay safe. God bless. Okay, Tomas Bronyola, good morning. Jen S. Sir, good morning. Joe Frey Strop, literally. Good morning, Bacolod. Ang signal sang globe, diri sa Lagranha, gadula-dula. Na papapamati sa Radio Bacolod, ang amon nga transistor radio. Sige-sige niya adlaw-adlaw, namian di mamati si Mrs. sa mga drama. Okay. Basta God bless Action Radio. Basta mag-drama. Sige. Ang globe kadulod-dula signal dito sa may Lagranha ho, sa Lakaluta ko no. Leonela Tarusan, watching live. Good morning, Asumaro. Salamat, kid. Sige. Pilton Lipura. Good morning. Monitor ko na sa may Pasay City. Salamat. Leonela Tarusan Hambalya. Nag-message pa ko sa inyo about sa nasapon nga patay sa atubang boys home. God thing na kanyos na kamo. Sige. Una to Action Radio kina. No, naplastar ko na temprano pa ni Action Idanamos. So anyway, Ma'am Leonela, thank you, good. Sa mensahen padala debo. Standby ka mo kay tutukan tanong-dugay ang kaso sang kolera. Koleras na Negros Occidental, 12. Sa sunod sa Bacolod, siyam. Damo. Ang kolera kadalikado kay mga nagkalabatay na. AJ Lynn Arisgado, good morning. Hello Arisgado and Barzo family. Thank you. Mabalik tanong-dugay. Standby. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Fuerte nga ability!
Kasaysayan nga ginpadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may maskila. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila,
Madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Kung ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi basi. Hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tao. Ito sa rin nga pagpangalagad 8:53 Action Radio Philippine Standard Time. Sa sering abahin, dari kita sentro naman sang talakayan tamay kantaran sa kolera. Kahapon may ara sang datos nga ginpresentar ang ato sa ring Provincial Health Office paagi sa kay Dr. Ernel Tumimbang nga ang Negros Occidental naka-record na sang 12 ka mga kaso, kumpirmado nga mga kaso sang kolera. Kag ang subo diri bangod may duha na ka mga nagkalabatay mga kaaksyon. No? Ang una to nga napatay ko maduduban nyo, ang 88 anyos nga tigulang babaye sa sudad sang Silay. Pero ang ikaduwad diri ang banwa sang Ibi Magaluna. Amo naman subong agin punteriya sang koleraho kay gulpila nagdamo ang kaso dito sila. Action Hotline. May patay naman to sila nga isa mga kaaksyon 37 anyos. Nga lalaki naman taga Hacienda Manalo 5 sa barangay Tanza. Kag ang kadumdum ka mga mayara sang water samples, ngagin padala ang ato sa ring provincial government, ang gobyerno ta, dito sa Research Institute for Tropical Medicine o kung RITM Metro Manila. Kaya parang mabalaan blako din ang ginakonsumo nila nga tubig sa sinang lugar ginaestaran sang mga nagpositive sa kolera, bala may mikrobyo, bala kontaminado. Sa pulo mga kaaksyon ka mga water samples ang resulta nagapagita nga may isagid ang positibo ganyan sa kolera. Action Hotline. Ang siyam, hindi man masiling nga negative, kundi ang resulta nga positive man sa iban nga waterborne diseases. Di magsiling kita waterborne diseases, kadamo sahi sang waterborne diseases. Ang kalabanan da, nagatuga, nagaresulta sang acute diarrhea. Kabudlay biya kon maka-eksperyensya ka sang grabe ka sakit sang tiyan mo, ga uluriod ka, do hindi kaya buhat sang imo siring nga helikoton. Action Hotline. Ibalaon ta sa mga tarion mga kaaksyon paagi sa Provincial Health Office kay Dr. Ernel Tumimbang kung ano na ang dalabutan sa mga pamaagi sa mga tikang nga ginahimo subong sa kato siring provincial government. Kaysa na silin tara hindi lang diri sa Negros Occidental gina problema subong ang pagsaka sang kaso sang kolera, kundi sa damo pagid nga mga probinsya. No, may mga kaprobinsahanan man nga mo man sulay nila nga problema mga kakson, kolera man kay nagadabo matong kaso sa ila. Action Hotline. Kagaryo, damo sang nagpadala sang mensahe sa akon sang nabasahan nila ang kagdabatian nila ining balita nga kaso sang kolera damo sa nagkapiyar. Silindi lang pamangkot sila kung ang mga lugar bla nga ginaestaran sila mga nagpositive sa kolera, sila mga pasyente ni. Ara tanan niya sa ika-3 nga distrito, ara tanan sa 3rd district sang Negros Occidental. Action Hotline. Ang pabangkot, why? Nga dira man. Anong damo da sang water resources ka daw hindi mayad? Damo, anong plastada man? Ibalaon ta ni may dugay-dugay. Kag ang isa dari sa natanupangdan ko man, sa kaso sang kolera sa banwa sang Ibi Magaluna mga kaaksyon, may ara ya 2 ka tuig plango
Dua pa lang katuig ang pang-idaron iya sang pasyente. Barangay 3 sa poblasyon ini siya mga kakson. Na-admit man siya. Pero ang mayad nga balita di bangod way sa matamaan kag ara siya subong sa safe na nga kondisyon. Ara na nakagawa na rin siya sa bahin sang hospital. No? Ari number akson dorso nag-okay na rin sa. No? Talagi check ta na siya. Kay masako-sako abag opisyal naton sa gobyerno subong i-check ko na muna sa. Sige. Kay ginatiguan naton magka-aksyon nga malabot si Dr. Ernel Tumimbang. Kay di man pwedeng mabaliwala ining sahi sang pamanatian ni, no? Ang masakit nga ginatuwag kolera. Action Hotline. Amo niyo, ang duwa ka tuig nga bata nga lalaki magka-aksyon taga Barangay 3 poblasyon admit siya sa Teresita El Halandoni Provincial Hospital sa Silay City October 6 gindiagnose with acute gastroenteritis nga may severe dehydration. Dehydrate ka mo? Pero na-discharge na siya makakson kag subong okay na ang yes condition. Ang subo-subo lang di ang napatay sa bahin sa Barangay Tansa mga kakson. Di tagusto nga madugangan ining fatality or nagkalabatay bangod sa ginatuwag kolera. Action Hotline. May cholera outbreaks tatlok barangay dito sa may banwas ang Ibi Mangaluna, Barangay Batia, Barangay 3 kag Tansa. Kag ang inang ang isa ni ka nagpositive sa cholera nga water sample. Dito ni halin makakson sa Barangay Batia sa banwas ang Ibi Mangaluna. Ang sulay sang silay di bala nagligad. Ang silay may 5 naman ka mga kaso mo sang kolera. Ti araman na way man nagkulang ato sa nga lokal nga gobyerno kay maging natukod naman sila nga local drinking water quality monitoring committee. May mga pagsinapol na sila gagin patigayon parang iplastar ang mga plano kag mainganyo dugang ang mga residente nga dapat ipasigurugid nga tinlo ang ginainom nga tubig plus tinlo ang ginakaon. Action Hotline. Hindi lang waterborne diseases ang delikado kundi mayaraman sa ginatawag nga foodborne diseases. Nagligad to, may ara sang mga nagkalapoysyon naman nga mga tinuga sa isa ka lugar na sa Pilipinas. Di ba? Na puison, na hilos la. Ang iba nagkana-hospital. Ina, bangod ban sang hindi mayad nga pagluto sa pagkaon. Action Hotline. Impunto alas 9 Action Radio Philippines Standard Time patsimpuhan talang. Si Dr. Ernel Tumimbang sa karon na aksyon Dorel sa ilutag oras ako balik kaya torne kanya dalanta kay hingagawon tari kaya nga to sa nga oras naglampuwas na kita sa alas 9 mga kakson. Action Hotline. Pakaroon talang patsimpuhan talang kina basikon mayara sa importante lang ginahikutar si Dr. Tumimbang mga kakson. Silawanta ang istorya sa bansang Barangay SK election, no? Kay kapon to nag-file sang petition si Attorney Romulo Magkalintal, no? Ginapangabay ang High Tribunal, ang Supreme Court nga i-declare ang Republic Act number 11935 i-declare bilang unconstitutional kag i-direct ang COMELEC nga mag-proceed nga dayunon ang election sa December 5. Action Hotline. Kagabi mga kakson na-plastar ang side ni Attorney Magkalintal sa bahin sang COMELEC welcome development din para sa ila. Kay ang COMELEC kung kaysang nabutang man sa alang mo kay grabe ng preparation nila daw
balod-balod lang desisyon blaw. Hindi pa klaro kung bala yun gid o kung hindi bisan pa ngati mayara na sang kasuguan nga na permahan. Action Hotline. Kung waay hindi bi mapermahan ining layi ti bala yun gid kay manti kasuguan mo na saad na sa layi mga kaakson o galing may petisyon na naging pasaka sa bansang Korte Suprema lawig naman nga diskusyon daw. Action Hotline. Ay baloon tani kung ano ang maambal dari sang Comelec dari sa Negros Occidental o kung sunod sang Bacolod kay kumadon naman ang voter registration sa sunod nga bulan ho resume balik naman ti another naman na nga trabaho para sa ato sa nga Commission on Election Action Hotline. para sa Nuavi 3 Action Radio Philippine Standard Time. Ibalaon tama ka-aksyon na. Ang dugang nga detalye siri, kaupod naton attorney Katrina Kanya, sabayin sang ang Comelec officer sa sudad sa Bacolod. Attorney Kanya, ma'am, good morning. Si Action Marlon, dari sa Action Radio Bacolod. Good morning, Action Marlon. Ngayong aga man sa imo tagpalamati. Salamat din, attorney. Kahapon, ang election lawyer nga si Romulo Macalintal nag-file sa petition sa Supreme Court. Agod nga i-challenge ining ginpermahan nga layi nga nagapaisol sa barangay kag SK election. Ti subong damo na attorney sa nakalain-lain nga mga reaksyon nga nabatian ta. Pero sa inyo sa Comelec particular dali sa Bacolod, anong imo sa nga reaksyon sa ni attorney? Kita ya sa Comelec, this is not only for Bacolod City, but this is for the whole Comelec. Now, we will always abide by the law kung kung ano gid man no ang matabo sa sina nga petition na gin-file ni Attorney Macalintal. Okay. So, sa subong, as I've said before, sa mga prior nga mga interviews naton, even before sang pag-enact sang layina no postponing the December 5, 2022 nga barangay and SK elections nga kita ya nagapadayon sa pagpreparar para sa election. Okay. So, whatever session nga matabo sina, kung ano gid man ang ipapanaog nga desisyon sa aton nga Supreme Court with regards to that petition, the Comelec will always abide. Yes, sa bagay attorney, damo man subong nagasiling nga mas mayo gani ini nga may petition nga na-file para nga at least maklaruhan ang mga issue angon sa sunod-sunod nga pag-postpone sang barangay kag SK election. Anyway, attorney, siguro hulaton tagid man kung ano mga desisyon diri sang korte basta sa inyo yas Comelec may election man o kung wala, sige lang gyapon ang inyo sa nga preparation. Kantuan ko lang attorney, kamusta ang inyo sa nga preparation sa pag-resume sang voter registration sa sunod na nga bulan sa Nobyembre? Well, kay tungod nga supposedly ang aton nga ginapreparahan gid is ang aton nga election. Okay. Pag wasang layi, enact sang RA 11935, postponing the barangay election, naguntat kita sa naguntat kita sang pagpreparar para sa aton election. Supposedly naghanda kita para sa resumption sa aton nga voters education. So sa subong naman, because nga mayara naman nga petition no sa nga gina-question ang layi nga nagapostpone sa aton nga barangay and SK election. Well, depende ina karon kung anong magwa. As I understand no mayara sila hearing today para sinadira. So mabalon ta kag dira naman kita tanaw kung anong next naman nga move naton, either mapadayon kita sa preparasyon sa aton nga barangay and SK elections or mapadayon kita sa preparasyon sa aton resumption of registration. So initan na nagadepende gid no kung ano ang resulta sang petition na gin-file sa Supreme Court. Kung marayon gid man ang pag-resume sa voter registration attorney, ano to kung mayara ka mo estimate kung pila ang posible nga maduga nga botante diri sa Bacolod by end of the registration program? Kay tungod nga malawig-lawig ini sa nga registration kung itan-aw nato na aton nga mga previous nga registration no
siguro basi makadugang kita ara kita sa 25 to 30,000 ang madugang sila Mhm. sa aton nga mga botante. Given sa period lang ha sang registration naton kay hindi na siya pareha sa una yang nga malawig-lawig gid ka tama and hindi man siya pareha sang last nga registration naton sa July Aha. nga tama lang kalipot na nga tinion. Oh. Ang ina nga estimate attorney bali regular and SK na siya. Yes, regular na SK na ina siya. Kada Okay. ang isa pa sinadira naton kay ang aton nada nga mga 15 to 17 years old pala nga nagparehistro nga SK. Kung mag-18 na sila, mag-turn 18 na siya, so ang mga 17 years old naton, automatic inadugang man na sila naton sa aton nga regular nga voters. Aha. Sige. Anyway, attorney ato sa ring lauman diri nga kabay untan di na magdugay madesisyonan ni sang Supreme Court para nga at least kamo sa COMELEC maka move on magamo kun diin ang tutukan nyo pagbalik sa voter registration or ang election kung madayon gyud man sa sining bulan sa December. Attorney, salamat gid. Oo. Yes. Amo ginahaton nga ginapabot para Yes. nga matutukan ta kung dili kita mapreparar no Yes. election kita or Ani. ma-registration kita. Ah, So mas sige. early as much as early as possible nga maano nila mas maayo para sa COMELEC. Yes, gani man. Attorney, salamat gid ma'am. Thank you so much. Good morning. Good morning. Action Hotline. Attorney Katrina Cania, ang COMELEC officer sang Sudan sa Bacolod. Ti araw, abutang naman sa mga COMELEC sa diin gid bala nga palamangkutanon. Ha? Kay kung may petisyon na mga ka-action, ti sa November kung hindi na madesisyonan, ining petisyon gin-file ni Makalintal sa COMELEC kag mag-abot ang pitsa sa November nga mag-start naman pagbalik sang voter registration, himuon kita sa COMELEC, no? Himuon kita sa COMELEC. Pero kung mag-decide diri ang Supreme Court mga kaksyon, kag paboran atong petisyon ni Makalintal, ang preparation sang COMELEC ari naman magasentro sa eleksyon na gid sa bulan sang bulan sa December. Action Hotline. Ang aton di dapat para signa-sigona. No? Ti hambal ni Attorney Cania may may hearing today, may hearing sa mga adlaw. Ti kabay pa nga nasigon ni mga kakson di pagpabuyan-buyanan kay nagalawig ang mga inadlaw, nagagumon ang pinsar sa taos bong. Action Hotline. Labi na gid sa mga nagaplano sa pagpapili sa elections barangay kag sangkuni ang kabataan. Abangan tayo ni sa Corbading. Action Hotline. Last 9, Jess Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumbalik, tingwaan taman nga babalikan si Provincial Health Officer Dr. Tumimbang. 10 minutos na kaligis at tak ng alas 9. Balik kita. Live stream ho, dari ho. Sige. AJ Lynn Arisgado, sige. Salamat. Si Jovi Monaris, good morning. Ray Flores Baryoga, Merle Gonzaga, good morning, good morning. Thank you, thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahula. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apin mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflict sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako mahula. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo gitpag ang limit ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo. Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Minutos nakaligad sa tak ng alas sa Nuave Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad sa nga Martes nga edisyon sa inyo sa nga palatuntunan sa ngalan sa gihapon sa regulang anchorman action na Artay Hupon. Ako naman action na Marlon Herboya. Action Hotline. Kagawon ta mag-aksyon ang balita, may kantanan sa atong krimen nga pagpatay sa public school teacher dito sa may barangay Inuburan sa sunod sang Naga, southern part sang probinsya sang Cebu. Nagligat din nga Domingo mga kaksyon. Ang report nga ang suspitsado taga Negros Occidental gli Action Hotline. kag way gini sa untatan operate pangita sa mga otoridad. Kagabi mga kaksyon na tikma gid siya didto sa may sunod sang San Carlos. Action Hotline. Ibalaunta ang detalye sang sininga balita with action
Jan Diaz, Action Jan, mayong aga please kami. Action March Sabado, October 16, sa nasapuan nga batayo sulod sa iya mismong bulot-bulutuan sa may Naga City sa probinsya sang Cebu, ining 33 anyos nga public school teacher nga ginkilala kay June Leo Pañares. Ining si Pañares Action Mar ang may abyan na naging kilala naman kay Elmar Alvarez. Elmar Alvarez is 24 anyos kag nagatrabaho ini sa may Naga City Action Mar. Amo ni siya ang ginatudlo nga person of interest adto sa uli ng suspect na gitman sa pagpatay diri kay Pañares kay siya ni ang ulihin nga nakitaan sa kapulisan base sa nakuha nga footage ng CCTV nga nagaangkasanay sa motorsiklo sa isa ka convenience store sa Naga City. Antes raman nga nagpadulong sa eskwelahan ining biktima upod ang suspect Action Mar. Dito kag gilayon nga ginpadagayon diri ang mas maigit nga investigasyon kag ila din na kumpirmar nga ang nagpatay diri sa kay Pañares kay sa ka public school teacher amo ning iyang upod nga si Elmar Alvarez. Sa ginpadagayon Action Mar nga hot pursuit operation na diskumpirhan sa mga kapulisan ang ginatinira ni Alvarez dito sa may Naga City. Tubtob nga ilan ay istorya ang live-in partner mismo ni Alvarez. Imo di ba na mensionar kay ina nga may ara na gitman sa ginpagwa Action Mar nga ano bala nga patong o kunabi may reward money sa kung sino makatudlo sa ining ginaistaran o kung abi sa ginatiniran sa karon sa ining suspect nga si Alvarez. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr. ang hepe sa San Carlos City PNP. Ang live-in partner ni Alvarez amo nagbulig sa Naga City PNP nga may baluan ang location o kung whereabouts sa ining suspect Action R. Diri nila na baluan nga ari gali ni nagpuuli sa ilang lugar sa may barangay Ilihan sa may Banwa San Calatrava. Katamba diri ni Misahon tumandok kini siya sa Calatrava galing nagatrabaho ini siya sa may Naga City sa may Cebu. Matapos makometer ang krimen sang Sabado sang gabi, ginpayag ining si Alvarez nagpauli diretso diri Action Mar sa may Calatrava. Dala niya ang motorsiklo nga ginapanagiyahan sining biktima nga si Pañares. But sining mo naging sakyan ni Action Mar and then pag tabok abi sa kay Saroro and then tabok diri sa Negros Occidental papauli sa area sa Barangay Ilaya. Ana tabo sa ni diri suno kay Misahon, ang live-in partner sa ni Alvarez amo ni ang naga-contact sa iya kag nagasiling nga tabuon siya dira sa may puerto sa may San Carlos. Wala gid Action Mar ni hay kung wala gid sang idea ining sa Alvarez nga may upod na galiya nga pulis ang iya nga live-in partner. Actually upod pa ni kadto dira sa may pantalan sa San Carlos ang iya magulang. Nagpaupod na ni Action Mar sa Alvarez iya nga magulang. Ito tabuon nila iya live-in partner mong pag-abot ko na diri sa may puerto sa may Philippine Ports Authority o PPA sa may San Carlos City Port, ginpabayaan ng anay sang kapulisan ining live-in partner ni Alvarez nga makikita sa iya. Kaya para bala hindi bala matublag gila yon kay basi matingala bala ining sa Alvarez nga may upod na ini siya nga laing mga personang hindi kilala. Dito sang na-confirm na nila yung may go signal na dito na Action Mar kag sa Alvarez tungod sa pagpatay man sining diri kay Pañares. So far wala pa Action Mar sa pag-ako sa bahin sinidiri ni Alvarez kung sa kung ang mahambal ang sa Carlos City PNP tiyamba diri ni Sir Misamba si Digto na ang deeper investigation sa may Naga City PNP. John? Yes? Kung lantawon ta ang anang panawag sa nga mugshot, no? Ang Laragway, ang litrato ya ba na? Ang yes ring family name is Himida. Elmar Himida. So ang Alvarez is middle name niya. Yes, Action Mar, no? So si Elmar Alvarez Himida. Okay. Pero amo nang iya nga kay actually ang Elmar Alvarez amo nang ginagamit yung nga pangalan dito sa Minaga. Kaya ang iya nga last name nga Himida, why gina-action na ginagamit, amo nang identity sa iya sa mga kapulisan sa Naga is Elmar Alvarez. Sinina lang gid na nadokiban nga ang apelyido yung gidagali is Himida Action Mar. So natabo sa ni diri kay tingin dakop sa may port do diri sa may lokal naton wala pa sila kuno nakabati nga ginako kita ni suspect kapag patay diri kay Pañares. Pero didto kag ginsiling man ni Himida nga ang motorsiklo ni Pañares ara sa posisyon. Pero actually wala ini laging sakyan sa gisugat sa perto ining iyang living partner. Wala gining dalang motor
ginbili niya ng motor sa balay sa may barangay Ilaya. Amo na rason kung nga ang San Carlos City PNP kag Naga City PNP nag-coordinate din sila action march sa may Calatrava Police Station. Kaging kadtuan ang balay ni Himida dito sa area sa barangay Ilaya kag na recover dito action march ining isa ka Yamaha Mio 125 sa balay mismo ni Himida. Kaya ba diri gani ni Sahon lalabot sina sang ginrikisa na kwatong wallet kag isa ka ang wallet plus may 10,000 pesos nga kwarta action mar nga nakuha gikan sa posesyon kag kontrol. Iyang wallet, iya? Iya ang wallet. Okay. Ariwa, ang kompirmasyon ni Police Lieutenant Colonel Sos Mesao ng Hepe sa San Carlos City PNP. Sir, isang suspect sa Cebu, sir. Po, kami siyang taga-Naga. Actually, yung Naga nito po naman, hindi siya Naga siya sa suspect. So, ako po, para mag-storages ko, rin siya, para matuwa na ako sa siya. So, okay. So, hindi siya sir sponsor. Sa para mo? Siya magwala sa Carlos. Okay. Halik siya sa Toledo? Siya halik siya sa Calatrava. Oo. Pulis sa Calatrava eh. Tapos, ang kuwan niya, ang tawag siyang mga pinagay ng polis. Galing sa pamasa, yung sa Toledo. Para patapok po sa dili. Ipat na siya ang babae ito palang living partner ni siyang suspect na ni Limar. Kasi na, yung mga pinagay mo kahit niya magkitay si Limar na ito siya. So, mababa na po gina mga statement ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misaon Jr. ang hepe sa San Carlos City PNP. Sikay na, mga alas 4 ang takna sang kagahon, nagtabok na pa Naga City o kung pa probinsya sang Cebu, ining si Himida o pod ang Naga City Police Station o kung Naga City PNP, subong man ining live partner, no, nga mo ni nagtudlo. The most likely, ang makakuha, ginisiguro sang reward money, live partner action mark, iti may reward money nga gintanyag ang local government unit sang Naga City. Ang bagay ni Misahon in case naman o regarding naman sa investigation, di sila makapalayan kaya hindi nila cover ining kaso, pero ilalagin mo ang coordination na lamang sila kaupod ang kapulisan dito sa may probinsya sang Cebu. Why man action why man sa siling upod sa bagay mo sang krimen? So, Parkson Mars, talang ginagitudlo nga suspect, kay sila lang nga duwa ang nakitaan ang ang kasanay sa motorsiklo, papadulong sa may eskwelahan to, kung sa diin nga nagatudlo, ining si Panyares, Action Mar. Isa dere sang medyo bakod action dyan nga tamatuod, nga siya ang suspect, ang na-recover sa iya nga motorsiklo, nga ang tag-iya, among biktima. Isa pa na, ang isa action mark na ginaano nila para mismo siya posisyon kag control eh. May mga may mga footages o kung may ebidensya nga silang ulihing nga duwang of the action mark antes na sa patay ining si Panyares sa tung Sabado. Kabalo ka ang bagal ni Sir Misahon diri may schedule pa ni si Panyares kay do ano ni sa mong ga-participate sa action mark sa may World Robotics Olympiad. Sa ma-represent sang Philippines, sang Naga City, sa may Germany, ang kitatabo ng schedule na siya eh. Malakas na ni sa tani, pa Germany, galang kinti subo-subo ang natabo na patay. Ining si Panyares Action Mar. Balik nagikan sa po ang ka-action niya. Action Jan Diaz, nasa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Hotline! Kodo sa mga kapulisan nga nag-operate parang madakpan sa galion. Ining ginatudlo suspect mga kaksyon nga nagpatay. Now, sa public school teacher nga si John Leo Panyares, damo nga mga igo sang pagpuno mo ang nakita sa lawas. Sining maestro nga si Panyares dito sa isa ka hulot sa Naga Integrated Center for Science, Technology, Culture and Arts sa barangay Inuburan, sunod sa Naga. Nagligad lamang nga Domingo mga kakson. Ti normal na nga way anay ako sa krimen ang saka suspitsado. Gapanumdum pa na siya. Pero sa ulihi mga kakson, makabungat gina siya sang kamaturan kag sa ulihi masugid gina niya kung ano ang kamaturan sa likod sa ning krimen. Action Hotline! Nadakpan ang suspitsado mga kakson may CCTV footages
nga nakita nga isa to sa nagasakay sa motorsiklo plus ang motor gid niya nga naka-recover sa iya nga posisyon motorsiklo sang biktima. Ti paano ni explain kung nagapanginwala sa krimen? Action Hotline. Ang mga nag-operate sa mga kaksyon San Carlos PNP, Calatrava Municipal Police Station, ang PNP Maritime Group, kaya ang Port Police sa San Carlos, mga kaksyon araman. Ang mga katapo sang Naga PNP. Action Hotline. Las 9:32 Action Radio Philippine Standard Time Action Hotline. Iban nga mga balita nga way tabalabutan tutok karon sa Action na BBB with Action Rex. Kantong Action Hotline. Martes nga pagpangalagad October 11 daw nagatras kita. October 18 na kita. October 18 tuwing 2022. Magatakop temporaryo sa ngalan sang regular nga anchorman Action Artay Hopon. Ako naman Action Marlon Henovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita. Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio.